Kung ikaw, ginadugsing-dugsing ni Darling kang naghambal, baw kahamot, daw pang baby ang baho. Ikaw ang buenas. Pero kung ang ginadugsing-dugsing ni Darling ang baho, daw wala na initan nga bayo, ikaw ang malas. Gani ang tis naton pag-istoryahan ang nagakalain-lain nga baho according to age. Manamyaw anay kita. Mandaue City, Cebu, mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Hindi na kita magpaligoy-ligoy pa. Hindi na kita magpaliwa-liwa. Umpisahan tan na. Ang nagakalain-lain nga baho according to age. Umpisahan ta sa mga dalaga. Dalas-dason pating inyong mga lola. 18, tubtob, 20, baho, rosas. Silingon, mahamot, manayanaya, makagalanyak ang ilang baho. 21, tubtob, 30, baho, ubas. Silingon, ang baho nila, mahubog ka. 31, tubtob, 40, baho, pasas. Silingon, sa ilang baho, mahubog ka, pero medyo madugayan pa. Kaya ang ilang ubas, nagkalaloos na. 41, tubtob, 50. Baho, bayabas. Silingon, ang ilang baho daw pang ilok na. 51, tubtob, 60. Baho, sibuyas. Wala labot nga daw pang ilok. Ang ilang baho, medyo mauluantod-antod na. 61, tubtob, 70. Ang ilang baho, sardinas. Silingon, rulang sana. Pero pasalamat ka mo. Kay daw sardinas lang. Kay kun ako gida naghimo sang sila nga post, ang inyong baho daw pang duta na. Pero relax. Kalma. Kay sa ini nga video, isa gid lang ang akon nga mensahe. Gani dapat inyo pamatii. Beskan ano pang edad ninyo, dapat inyo tandaan nga dapat mahamot kamo. Hindi kay mabaho. Kay base, kung ang inyong kaingod, mapatay ninyo sa inyong nga baho. Pero kung kamo mahumot, ang inyong kaingod, beskan sin uman ina, maganyak nga kamo. Dumugon. Lookon. Kay tungod, mahamot kamo. Pero kung kamo gusto nyo gid sang baho sardinas o kung baho duta, sige, padayon kamo. Kay ako na lang matobsok sa inyo sang krus, tapos kamo bendisyonan para makapalangit na kamo.